Ginibi ka na. Magahinibi ka ya? Hindi ka puli. Nainton nila ako, permi. Binignaw daw. Ay, ho! Yan. Di na, ano ka nagdoon? Di nga gahinibi ka ya? Aragay, aragay. Lapan ya. Kita ang didi mo daw. Kita mo nga. Kita ka. Ba't yan? Abi ko dito maagi, dito yung pido. Wala. Nag-aagi ka pa gani. Day nang mabi. Buhay kita na gabulo balikid na. Baw kay ka pangalo, animal siling nila si Lolo. Kuambot ka dito na naog mo. Nagtambok na. Sino to? Ni, ko ang lain ng gubil. Si Topi to! Sino ni, hambal ni Nang Mabel? Hindi, namangkot sa, sino to? Kilala mo to? Do, hindi man, kwa! Si Topi, guro! May ate niya, hibi naman siyang di, tapat. Dumulo lang ko balikid ni Mabel niya. Kay gapangantiparan, pangalo. Dre, naog nagbalik kay wala ka di agyan. Kay didto, ho. Animal ya, way gid namugno. Tawgon ko tani. Si Tupi to, wali. Bil. Nagtambok ang animal ya, oh. Animal. Natiwang ako gani. Animal ang tambok. Namiga. Pasalubong di eh. Ang chocolate na. Kiss na lang ka at saka hug. Ang chocolate namon diin. Pare ko ni nga. Diin ko makadto ko to kay ara. Kumpare. Pasalubong ko diin. Trages na yan. Na, ano man Tagalog na. Di lang kami pala pagtagalog. Tagalog, Tagalog. Tunaw na. Si Bia. Natunaw? Tambok ko, ha? Natunaw ang chocolate? Naubos na eh. Natunaw ang chocolate nga nung tupi. Kami aging bilinan. Sa sunod gani, bilinan mo man kami. Sila ni Mabel, ate, magurahab naman to kami ng di eh. Kaya sa wala lang kala. Sino kilala mo? Do, hindi man. Kuala, si Tupi, guro to. Ay, oo, kay manugabot subong. Sige. Si Mabel. Ano ba? Kabalo kami ya. Wa ay saya, inatungong. Pero ni Mabel, ate, igurahab naman to. Kung kuti, ano pa? Yay. Gani ko pangita ko, gani ko rito, wala gid. Way gid jaya. Naubos na, ginpangata ko sa dalan. Bra, wala yung pinangwagwag sa dalan. Wala gid sa dalan, no? Bilin sa diri. Siring ni Beboy. Siya kilala mo to, guy. Siring ko, si Tope to. Si Tope bala. Mita, diri na sa manghod si Jo. Sina Jo, ni Jo, Jo, pe. Ni Jo, Jo, ni Jo. Tope. Hindi ko na kilala, bayda, Tope, ah. Bayda ka kuwan sa imo. Man lang. Hoy, Tope, hoy, hoy. Hoy. Ala ka gwapo sang kumpare ko, ah. Kumpare mo man? Kumpare mo. Kumpare kami na. Okay. Kay Lali. Ah, kay Lali. Ay, kay Lali? Ikaw naman ang pili sa akon. Kay Lance ko niya. Kaya ang pangita ko gani. Anong pasalubong? Kiss and hug na lang. Pangwagwag yan na lang sa dalan. Gani. Siyam. Siyam. Kay tatay mo, no? Kadalagan na pagsoltero ang iya nga mga. Mano pa, mana na kami ang makibot nilang duwa. Si Lali ka dalaga na. Mano pa, mana na kami. Gamanggod nga lang si Lali. Nagkabla karon? Si Juan, si Lance Bagyo. Daw si Jun Jun, singang ko, ay, Ang mga luha mo, Chayo, kung napuhin na. Siyempre. Grabe na lang ito, no? Pero, mamat-ol ka karon. Yeah, pa. Kay sila ni Abigail doon, di ba na sa Abigail sa imo? Mamat-ol man ko so. Kaon naman ka sisi, ah. Malakas ako, makakabit ako, di kayo Nga ako, dali na ako makaon man ko sisi, ah. Soon. Mamat-ol ka man. Bago guro sa mag-birthday ko. Saan ang birthday, ah? Sa 25, sa Domingo. Abigail. Dali na ka mag-birthday.